Ini ang Digicast Negros 10, ang top 10 nga mga balita sa Negros Island region. Ang amo ni kadulong sa inyo kag yari na aton nga mga top stories of the day. Today is July 28, 2025, Lunes nga adlaw. Ito ka mga kongresista sa Negros Occidental nagboto para kay Congressman Romualdez para sa Speaker of the House. Congressman Benitez nag-abstain. Progresibo nga grupo gitagaan sang 2 nga rating si PBBM. Pro-government nagrally man. Price freeze, ginapatuman na sa Negros Occidental. Suspect sa paghimulos kag pagpatay sa BPO employee nadakpan sa CIDG. Kag sa Good Vibes, isa kakalan-an nagahimo sa kandila gamit ang usado nila nga mantika. Kinatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, wala na sa karon sang anuman nga bagyo sa sulod sang Philippine Area of Responsibility. Yara na sagwa sang PAR ang duha ka mga bagyo sa subong. Wala na sang bagyo kon LPA nga nagapabilin sa sulod sang Philippine Area of Responsibility. Sa weather forecast sa Pag-asa, ang habagat ang padayon nga magadala sang ulan sa western nga side sang Luzon. Ang iban nga parte sang puso, lakip na ang Visayas, ang maka-eksperyensya sang mainit nga panahon. Pero suno sa Pag-asa, may posibilidad sa gihapon sang pagbubo sang ulan kun hapon kag kun gabi, dala naman sang localized nga mga thunderstorms. Ginapaabot nga wala sang bagyo nga magasulod sa Pilipinas sini nga semana, pero mahimo pa nga maglain ang lakat sang panahon. Sa number 9, isa ka oil company ay nag-anunsyo nga hindi magpasaka sa presyo sang diesel buwas nga adlaw diri sa Negros Occidental bangod na paidalo ang probinsya sa state of calamity. Nag-anunsyo na mga petroleum companies nga may saka nga 60 sentimos sa kada litro sang diesel kag 40 sentimos naman sa kerosene kag may rollback naman nga 10 sentimos sa gasolina. Pero antes ini, ginsiling nangadaan sa Department of Energy nga dapat wala man sa pagsaka sa presyo sa petroleum products sa mga lugar nga napaidalom sa state of calamity. Webes, sa nagligad nga semana sang ginpaidalom sa state of calamity, ang Negros Occidental bangod sang epekto sang bagyo nga krising kag habagat. Pero sa announcement naman sang petroleum companies, ang Jetty Petroleum lang ang naglakip sa Negros Occidental sa listahan sa mga probinsya nga nadala sa wala sang saka sa bili sang petroleum products. Sa number 8 naman, price freeze ang ginapatuman na karon sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Lakip na ang Bacolod City Gobernador nagapanawagan sa mga negosyante hindi na magpamentaha sa sitwasyon. Patag ni Engineer Lina Joy Cardinal, ang Provincial Director sa Department of Trade and Industry, magalawig sang 60 dias o kung duha ka bulan ang price freeze. Nagakasayuran nga ang DTI ang magapatigayon sa price monitoring sa kada adlaw para mapatod nga wala sang saka sa mga basic goods. Suno sa iya, ang mga basic goods lamang ang sakop sa monitoring sa DTI. Ang presyo sa agricultural products sa idalom naman sa Department of Agriculture. Pero sa ilang eksperyensya, wala naman sa may na-monitor nga baligyaan o kung mga negosyo sa probinsya nga wala nagasunod sa ginapatuman nga price freeze. Nagapanawagan naman si Governor Eugenio C. Lacson nga buylugan ini kag indi kuntani pagpamentahaan. Ang province ang nag-declare mo so dalala na siya. Ang amon sa DTI, ang task namon is to conduct daily monitoring kay after nag-declare under state of calamity, ma-frozen na dayon ang prices sa mga basic necessities and prime commodities. So i-clear ko na kay ang amon niya jurisdiction are mga manufactured items sold at grocery stores and supermarkets and wet market. Limited lang na sila 9 items na sila ang mga basic na ginamahal sa ating consumers, included ang mga coffee, sardines, siya ang bottled water, candle. I-monitor na nato ng iyang
supply and prices. We always appeal to them, to not take advantage of the situation. Yung pa, kung pwede pag-ano yung discount, no? But just keep your prices at the present level and not to take advantage of the situation. Sa number 7, isa ka lalaki ang nakuhaan sa CCTV camera nga nagapangawat sa isa ka medical supplies nga store. Ang yaging kawat, ang bag nga ginagamit sa mga nurses kung mag-home visit. Sa CCTV video, makita ang ini nga lalaki nga may itom nga bandana nga nabugkos sa iya nga ulo. Nagapanilag sa anay kung may tawo. Sa nakakita sa oportunidad, ginkuha niya ang na-display ng Community Health Nursing o kung CHN bag sa Medcare nga medical supply store sa may Hilado Street sa shopping area sa Bacolod City. Ang CHN bag ay nagaunod sang syringes, needles, gloves, gauze, scissors, forceps, thermometer kag mga bulong nga masamigi na kinahanglan sang nurses sa ilang nga pagpatigayon sang home visit. Naglingi-lingi pa siya sa makadali kag nagwa man gilayon. Wala na siya sang iban pang kuha sa amo nga store kundi ang amo lang gid nga bag sa nga ginagamit sang mga nurses. Sa number 6, 3 ang pilason matapos mahulog ang patrol cars ang PNP sa kalog sa Banwasang La Castellana. Pilason ang hepe, isa ka drug suspect kag isa pagig ka pulis sa mahulog ang ginasakyan nila nga patrol car sa La Castellana PNP sa kilid sang dalan sa Purok 4 Barangay La Granja sa La Carlota City Sabado sang kaagahon. Nagaulan kag talaklaron ang dalan nga may madulong pa nga kalog sa o kun madalom nga kalog sa kilid. Gindala ang drug suspect kag isa ka pulis o kun gindala ang drug suspect kag isa ka police non-commissioned officer sa Don Salvador Benedicto District Hospital sa La Carlota City. Sila ang nag-angkon sa mga minor injuries. Samtang si Police Chief Captain Dennis Melgarejo ang nakaangkon naman sang head injury kag nabali ang 5 niya ka mga ribs. Gindala siya sa isa ka pribadong ospital sa Bacolod City. Suno kay Police Captain Judices Catalogo, spokesperson sa Negros Occidental Police Provincial Office, yara na sa estable nga kondisyon ang hepe sang PNP. Tungod sa malaing nga tiyempo, suno kay Catalogo, posible na danlog ang salakyan kag nagdiretso sa kanal. Gikan sa Nocpo Provincial Forensic Unit sa syudad sa Bacolod, ang mga pulis kundi ingid pay dalom sa drug test ang nadakpan nga suspect sa bypass bilang pagsunod sa protocol. Pabalik na sila sa La Castellana kag nagdesisyon ang kapulisan nga mag-agi sa La Granja sa natabo ang amo nga insidente. Sa number 5, isa ka construction worker ang patay kag ang natudlo nga rason inaway bangod sang drug racing sa Banwasang Ibi, Magalona. Patay ang 32 anyos nga construction worker matapos mabunuan sa Purok Riverside, Barangay San Isidro sa Banwasang Ibi, Magalona, Domingo sang hapon. Ginhingagaw dala sa ospital ang biktima apang gideklarar nga dead on arrival. May buno ang biktima sa iya nga dughan kag tiyan. Nakapalagyo naman ang suspect matapos ang insidente apang kainasang aga siya ang tigayon nga nadakpan sa katapos ang Ibi, Magalona PNP. Gisiling ni Police Major Eric Doronilla ang hepe sang Ibi, Magalona PNP inaway sa drug race o kung palumbaan sa motorsiklo ang ginhalinan sang kinagamo nga nagresulta sa pagkastiguhay, pagbunanay sa pila ka mga grupo pati na ang suspect kag ang biktima. Suno kay Doronilla, kaso nga murder ang ginahanda karon sa kapulisan nga ipasaka batok sa 32 anyos nga suspect. Sa number 4, suspect sa pagpatay kag paghimulo sa isa ka call center agent sa Bacolod City ang arestado sang CIDG. Makaligad ang 6 ka bulan matapos ginpatay ang isa ka call center agent sa Bacolod City. Nadakpan sa Criminal Investigation and Detection Group, Negros Island Region, ang primary suspect sa krimen. Gindakop ang suspect kag ginkilala kay alias Neil, residente sang Banwasang Pontevedra sa Negros Occidental. Isa ka taxi driver ang suspect. Siyang ginatudlo nga naghimulos kag nagpatay kay Car
Carl Kimberlin Digabi. Nakita ng lawas ni Digabi sa kampo nga sakop sa Hacienda Nilo Lizares, Barangay Matabang sa Talisay City sa tong Enero 12. Ginakop sa katapos ang CIDG si Neil pagi sa arrest warrant nga ginpagwa sa tong Hulyo 7 sa Regional Trial Court Branch 53 sa siyudad sa Bacolod para sa kaso nga rape with homicide. Sa number 3, bangod sang habagat kag dalago nga mga balod na ab-ab ang balas o kunang duta sa tubangan mismo sa popular nga Poblacion Beach sa Sipalay City. Ini ang first time nga natabo ini sa syudad. Yaring report. Amo sini ang itsura sang beachfront sang popular nga Poblacion Beach sa Sipalay City sadto. May malapad nga beachfront nga ginaplastaran sang mga turista. Pero sa nagdigad lang nga semana, mabaskog ang mga balod kag dapyas ang hangin, dalasang habagat. Nagkalaamat-amat ab-ab ang duta. Ang ini nga mga puno sang lubi, tambayan sa mga nagapiknik, pero pati ini, nalapot sa pagkaab-ab sang duta. Ang iban nga mga puno nagkaratumba kay nagkalaanod. Ang ini nga watchtowers ang rescuers ang malayo sa tubig, nalabot pa sang coastal erosion. Ang mangingisda nga si Tongtong Serion nakibot. Nagalapaw pa sa 2 metros humalin sang una ang high tide pero wala ini makaab-ab sang duta sa ilang beachfront. Sa nagdigad nga semana, mga 2 metros lang pero nalabot ang mga puno sang lubi. So wala ni galapot sa sininga mga lubi oh? Subong lang. Isan ka muna maguhan man? Di ka guys. Wala man siya makapangisda kay kadalagko sang balod. Ang mga trapal sa mga tolda sa mga kalanaan sa may beachfront, ginpanghimos anay. Ang iban, ginamat-amat balik matapos ang mabaskog nga hangin dalasang habagat sa nagdigad nga semana. Sunod sa kay Danilo Bugtae, ang pamuno sang Sipalay Emergency Assistance and Rescue Services o CERS, first time nila maka-eksperyensya nga kadako katama sang duta nga naab-ab sang balod. Kung ibasihan niya lang, ang ilang watchtower, halos na 10 metros ang duta nga naab-ab. Ang coast ito nga ang dagko nga balod tapos dira bala sa shoreline saya gapusa kaga ano pa daw kadako dayon sanggi abya ang guaya dayon nga daw gimo yagi dayon bala pang. What's kanon ka basko nga ang gi guaya dayon nga balas. Dugang pa niya, gakabalikan lang man sang balas ang nagalab-ab kung magkambyo naman ang hangin sa amihan. Pero basi hindi na parehos kadamo sang nakuha nga mga balas. Ini kuno ang epekto sa ginatawag na nga climate change. Isa nga ginano ta amo na siyempre ang climate change ka no. Although nga ibalik man na sa tuod sa nga mag-time naman si amihan pero hindi siling mabalik na sa Parehos normal gito. pa nga ang sa diri nga side namon. Natala na ang magsapol ang mga opisyal sang Sipalay sa buwas, istoryahan kung ano ang mga tika nga dapat himuon para hindi madugangan ang kakaab-ab nga mga duta. Sa subong, naganubo ang high tide. Hindi nakalapot sa 2 metros, kag nagamat-amat naman hinay ang balon. Pero balantayan kay ang ini nga mga binulan, inugsulod man sa mga bagyo sa Pilipinas. Romeo Subaldo para sa Digicast Negros. Sa number 2, mga progresibo nga grupo nagmarcha sa dalanon sa syudad sa Bacolod kadungan sa State of the Nation address ni President Ferdinand Marcos Jr. Gintagaan nila sang failure nga grade ang presidente. Hindi pasado kon failure para sa Bayan Negros si President Ferdinand Marcos Jr. sa yasiniga performance. Wala naman sila sa may ginhatag nga rating kay Vice President Sara Duterte bangod wala man ini kuno naga-perform. Sa kilid sa Provincial Capital Laguna, nagsugod sang ilang aksyon protesta ang Bayan Negros. Bitbit nila ang mga tarpaulin nga nagapanawagan nga dapat sukton si Marcos kag si Duterte naman ang dapat nga magpanabat. Sila ang nagmarcha sa mayor nga dalanon sa Bacolod. Suno kay Noli Rojas o kon Noli Rosales, ang spokesperson sang Bayan Negros. Nasiling ni President Donald Trump sang Amerika nga si Marcos ang best negotiator. Inibangod nga nakakuha si Marcos sang 1% nga ayo sa tariff. Pero ang pungsod Amerika ang ninginhilway naman sa tariff sa mga produkto nila nga magasulod sa pungsod Pilipinas. Ang rating nga ginhatag nila kay PBBM 2/10.
Apesar sang tuman nga gasto para kuntani sa flood control, wala man gani sa may nabuhat sa problema sa baha. Lakip na diri ang kapaslawan sa saka sang sweldo sa mga mamumugon. Si VP Sara Suno sa ila ang dapat ipaidalom sa trial. Siya ang manabat sa ginaligar iyagin kuwa nga people's money. Samtang kay nasang aga, nagpatigayon man sang aksyon protesta sa mga mayor nga dalanon sa Bacolod ang San Lakas Negros kag bukluran ng manggagawang Pilipino kag mga kaalyado nga mga organisasyon sini. Panawagan nila PBBM Sokton kag si Sara naman Litison. Sang hapon, grupo sang Sentrong Alyansa ng mga mamamayan usang bayan ng Negros ang nagpatigayon sang Peace Rally. Sila ang ginakabig pro-government group. Sa replika sang NGC sa plaza sila, nagtipon ko sa diin ila ginapanawagan ang pagsabat sang teroristang NPA sa mga human rights violation nga ila nabuhat. So para sa hamon, kay ang iya nakakuha siya sang 1% nga pag-ayo, halin sa 20% na 90% na 19%, pero ang Amerika hiluway diri zero tariff diri kung magdulong sila sang ila mga produkto. So tungod bis negotiator siya. So para sa amon failure ang iyang performance subong, especially nga almost 220 billion a year ang ginagasto sa flood control, hindi pababatyagan sa ato malapad nga pumuloyo. Para sa Bagong Alansang Makabayan, 2 ang iyang rating. Kay Sara Duterte, anong panawagan? Kay Sara Duterte siguro inaguro wala gid kami matag nga rating kay wala man siya katrabaho. Wala man siya katrabaho, ato man lang siya pirmiya sa Netherlands para magprotesta pagwaon ng ilang nga amay nga convict o nga ginaimbestigahan man sa pagpatay no sa malapad nga mga biktima sang drug war kag iban pa no sa EJK. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Si Representative Ferdinand Martin Romualdez, ang 1st District sang Leyte, ang nagdaog bilang Speaker of the House sa 20th Congress. 7 ka mga kongresista gikan sa Negros Occidental ang nagboto para sa iya. Siya nagdaog sa boto nga 269, lakip na diri ang 7 ka mga Negros Occidental representatives. Sa Representative Julio Ledesma, the 4th sang 1st District, Alfredo Marañon III sang 2nd District, Javier Miguel Benitez ang 3rd District, Jeffrey Ferrer ang 4th District, Emilio Bernardino Yulos ang 5th District, Mercedes Alvarez ang 6th District, kag Manuel Federico sang Abang Lingkod Party List ang nagboto kay Romualdez bilang Speaker of the House. May 34 ka mga mamayligha ang nag-abstain lakip na diri si Bacolod Representative Alfredo Abelardo Benitez. Ginpatag ni Benitez nga hindi siya magboto kay Romualdez bilang Speaker of the House, bagud nagapati siya nga ang chamber nagakinahanglan sa isa ka leader nga mabakod nga nagatindog sa likod ni President Ferdinand Marcos Jr. Leader nga hindi magbutong paidalom sa iya kundi makabulig sa paghugpong sang nasyon para sa iya o kung para sa iya sini nga vision sa pungsod. Ang Kongreso nagapangatubang sa mga kontrobersiya nga nagalakip ini sang questionable nga budget allocation nga nag-contribute sa pagdula sang pagsalig kag dysfunction. Nagdesisyon naman si Benitez nga hindi mag-align sa majority, sa minority o kun sa opposition. Magaserbi siya nga independent member sa House nga lubos magasuporta sa presidente kag magabulig haylo sa mga malapad pagid nga suporta para sa iya nga liderato. Kuha mo gyapon ang ginaay mo nga ng committee ko. Ay, hindi. Kung independent ka, mas wala na. But Abby support Speaker Mersan. So, si Javi, no? May ara man siya iyang decision, iyang reason for doing that. So you respect? Of course, we respect each other's decision. Ang sa Visayan Black Kong na nag-talk na kami on your decision. I do not know kung sino ang chairperson sa Visayan Black Committee. So, Visayan Committee. So, definitely, hindi ako. So, anong mensahe mo para sa mga Bacolod non, Kong? Well, ang ako niya ginatindugan, ang ako niya ginapatihan niya what is proper, what is right. So, that will not be compromised. The principles that I feel should be carried sa mga public servants should not be twisted or should not be diluted or kinala mo permi tindugan what you think is the best.
kag sa good vibes. Kada isa saton ang pwede may mahimo bilang contribution ta para mapaganhagan ang epekto sa climate change kag para ma-preserve kung ano pang miara kita sa aton nga palibot. Kag sa Sipalay City may isa ka kalan-an nga ang iya nga mga usado na nga mantika ang ginahimo niya nga kandila. Nagapamakal man siya sa mga botelya sang ilimnon nga naganilaptalam bisan diin para himuon nga burutangan sang sinamak. Yaring report. Sa Sipalay City, may isa ka kalan-an nga nahamtang sa kilid sang suba. Sa sulod sa mga mangroves. Kung mag-high tide, makatusbaw ka sa imutiil sa nagaagaw-agaw blue-green nga tubig samtang nagakaon. Pinasahi kag makalilingaw nga experience. Ini ang isa sa mga rason kung nga naging popular ang fish tank nga kalan-an. Magluwas abi sa katahom sang palibot. May pinasahi kag manamit man nga mga pagkaon. Ang uson o kunang mud lobster nga ginluto sa red curry sauce. Kag ang seafood boil in Cajun sauce, may kasag, may green shells. Bangod sang kabugana sang kadagatan sang Sipalay, may manamit ka pagkaon nga ginatanyag sa mga bisita, ang fish tank. Bangod sa matinlo nga suba, natagaan sila sang matahom nga lugar para sa ilang nga kalan-an. Gani para sa tag-iya nga si Don Celada, dapat man siya nga mag-give back sa environment, pinaagi sa paglimita sa iya nga gina-dispose nga mga basura. Ang iya used cooking oil, ginhimo niya nga mga kandila. Sino ba lang magpensar nga ang ini nga mga kandila halin gali sa usado na nga mantika. Bye-bye ang tema sang design sang iya nga mga kapawa candle. Ang iban, nabutang sa latas ang gatas, nga ginpatahom gamit ang mga shells sang scallops. Ang candle is a combination of used cooking oil namon nga gin-repurpose namon para mahimo siya kandila. Imbis nga nga i-dispose na lang siya kung diin o proper disposal. So kanumduman namon nga why not gamiton himuon namon sa kamo sini. At least nakahimo kami another product out of it kag makabulig man sa environment. May sinamak man siya nga kompletos ricados. Ang mga botelya ginabakal niya gikan sa mga nagapangtipon sa mga botelya sa mga resorts. Ginatinluan kag ginabutangan sa sinamak. Kutob sa mga spices nga langkawas, ginabakal sa mga local farmers. Source out kami sa mga ini-use iya ka mga residents na nga mga nakolekt. Ginabakal nyo sa ila. Ginabakal namon taglima, natinlo na tapos gina-sterilize namon. Kag gina-repurpose namon siya nga suludlan sang sinamak namon. So at the same time no nakahimo kami product kag nakabulig man kami sa amon nga mga sa community di. Kag bangod kalabanan sa mga bisita nila mga OFW kun mga turista, may homemade nga batuan jam, batuan paste kag ginamos nga batuan sa sulod sang botelya. Kadamo abi sang nagapangita sini kag ginadala sa iban nga mga lugar nga wala aya sang batuan. So ang batuan paste is usual na ni siya sa iban nga mga baligyaan pero since ang tourist ang main sang Sipalay sa tourism ang damo ang tourist nga kadto diri. Ang termi nila mga demand is tani madala nila ang batuan sa Gwa ang Punsod. Oo. Mga So out of their demands, naghimo kami sang product nga amo ni batuan paste para mabitbit nila nga hindi ma-spoil. Para kay Don, gamay lang ini nga pamaagi para maka-give back sa environment, pero kung ginahimo sang kadamaan, dako ang bulig sini sa palibot para mapaganhagan ang epekto sa climate change. Ilabi na karon nga nagalala ang mga kalamidad kag isa na ang Sipalay City sa naka-eksperyensya sini. Romeo Subaldo para sa Digicast Negros. So bisan sino sa aton pwede makahatag sa iyang own contribution in his or her own little way no para makabulig sa environment. Shout out anay sa aton live viewers sa buong hapon. Si Gina Villanueva maing hapon Digicast watching from Manapla. Pa shout out gali sang Minyada family sang Manapla. Si John Randolph Rubin, good afternoon and thanks for the news Digicast Negros. Si Gloria Bantigue, good afternoon Digicast. Kag Sir Roming Subaldo, happy Monday. Si Jelwin, good PM Sir Roming, Digicast Negros, happy Monday sa tanan. Si Jessery Garucho Hivero, maing hapon ka Digicast Sir Roming, watching from Himamaylan. God bless everyone. Pa-shout out lang ko sa Hivero, Garucha, Repique, Maravilla, Fajardo, kag Plano. Madamo gid nga salamat always gid kami naghalantaw. Good PM watching from Payao, from Mirna, Garrido, Clavel. Anili, hello, good afternoon Digicast Negros watching from Barangay Bata. Hi to David, Ezra, and Krishna, Israel. Si Hensley Cecil Alguna, Mumbai, good afternoon Digicast Negros. NIR kag Choi Roming.
Kagamuya itong top 10 ng mga balita sa Negros subong adlaw. Tugtog sa buwas ako si Romeo Subaldo. Mayong hapon.